Hinahanda na sa Aklan LGU ang pagbukas ng Boracay para sa domestic tourism. Plano nila nga buksan sa lokal nga turista ang isla sa maabot nga Hulyo. Ini ang ginpahayag ni Governor Florencio Miraflores sa meeting sa mga gobernador kahapon. Sa karon ginaproseso na sa mga establishmento ang mga accreditation. Santo sa bago nga guidelines ng Department of Tourism. Agod amat-amat nga mabuksan ang mga hotel, resort kag iban pa nga mga business establishment sa isla. Bangod sa mamunog nga ulan, ginbaha ang pila ka mga porsyon sang barangay Maybato North San Jose Antique, kainas ang kaagahon. Pila ka mga balay ang ginsulod sang tubig baha, gani masighakwat ang mga residente sang ila gamit agod hindi mabasa. Ginapahayag problema sa drainage system sa ginapalapad nga National Road ang gintunaan sang pagbaha. Nagapanawagan ang mga residente nga masolusyonan ini bangod ginakabalakan ang posible sakit nga makuha sa tubig baha. Isa ka pawikan ang nasapuan sa mga residente sa kilid sang Baybay sa Barangay Boulevard, Molo kahapon. Suno sa mga residente, napatay man ang pawikan bangod may mga pilas ini sa lawas. Gilayon niya ginlubong sang mga residente ang nasambit nga sapat. Patal nga pila sa ulo kag nabali ang tiil sa 18 anyos nga driver sang motorsiklo sang maglapaw ini sa ginaobra nga drainage sa Barangay Aglalana, Pasay City. Sa investigasyon sang Pasay City Police, posible nga wala madiparahan sang driver nga si Wilhelm Dalang. Ang kurbada nga dalan gani naglapaw ini sa karsada kag nagtabog sa iya nga motorsiklo. Gintingwaan pa nga madala sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival.